This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Masobra man sustenta ka mga individual kada mandiri mga performers ang ilaging tagaan sang first aid sa pagsaulog sa Mascara Festival sa Bacolod. Mga youth volunteers sila sang Philippine Red Cross nga nagpalabot man sang relief assistance sa mga nahalitan sang Bagyo Paeng kag sa mga pamilya nga napektuhan sang tinilikdan nga engkwentro sa Himamaylan City. Sa tuyo nga mapadamo pang ilang nga mabuligan, ila karon ginlunsar ang Adapt Pula project. Aton kilalahon ang mga volunteers sa sining episode sang Baganihan. Sa tunga sang kasadyahan nga dalasang tinilikdan nga Mascara Street kag Arena Dance Competition sa Bacolod, wala mapaiway nga may magkalalipong. Gani on the spot man gilayon para magresponde ang mga medical volunteers ng Philippine Red Cross Negros Occidental Chapter sa mga nagkinahanglan sang medical attention. Suno kay Rizaldi Alunan, focal person kikisaman sa mga team leader sang ambulance team sang Red Cross. May masobra sa 70 ka mga individual kada mandiri, mga performers ang ilang natagaan sang first aid sa adlaw sang highlights ng selebrasyon. Sa kada pagtakop sang performances, may ginahakwat sila nga individual pakadto sa ila medical station. Ang aton mga volunteers do ga-enjoy sila, no? Ga-enjoy gid sila, especially nga makahatag sila sang first aid kag makabulig sa mga taong gagakinanglan, especially sa amo to nga event, no? Mascara Dance Arena. Si Zalde, isa sa mga anay youth volunteers ng Red Cross nga karon, amo nang nagatrain sa ginatos nga mga youth volunteers sang PRC sa probinsya. Bilang Marine Transportation graduate, pwede na kuntani magbiyahe sa luwas si Zalde bilang seaman, pero maskin pili niya nga magpadayon ang pagbulig sa iyang mga kasimanwa. Sa nagluntad ang tinilikdan nga engkwentro sa Himamaylan City, kabahin sila sa mga organisasyon nga nagpalabot sa relief assistance, nagpatigayon man sila sa stress debriefing sa mga individual, ilabi na sa mga kabataan nga yadto sa mga evacuation centers ng syudad. May akalanggid ng spirit of volunteerism, no? Nga magbulig sa iban nga tao nga wala may gina-expect nga balik. Sang magwaswas ang Bagyo Paeng nga nagtugas ang pagbaha sa pila ka mga lugar sa probinsya, ang mga youth volunteers ng Red Cross ang nagbulig man sa mga nahalitan nga pamilya. Inibisan pa may pilaman sa ila ang apektado sang pagbaha. Sila mismo nabahaan man, sila mismo ang napektuhan sang Typhoon Paeng. Despite sila nag-volunteer sila Japon, nagbulig sila Japon sa mga tao nga napektuhan sang Typhoon Paeng. Halos wala man nahubsan sang puwersa ang mga volunteers kasubong ni Jason Canillas nga team leader sang ambulance team nga nagserbe hasta sang Tigkalalag. 2018 sang nag-volunteer siya sa Red Cross. Sugod sadto naanda niya na nga ihanda ang kaugalingon kag mga kinahanglanon sa sulod sang ambulansya para magbulig sa tion sang emerhensya. A memorable moment nga ang hindi ugid malipatan isang everyday nga mag-responde kami sa area nga may makita kami bilang nga mga mabuligan nga mga tao sa dalan kag ang mga tao man gapangaya man bulig sa amon ginaserbisyohan naman sila sang tarong handle with personal patient. Tungod man sang pagsakripisyo kag bulig sang Red Cross volunteers, mismo ang konseho sang syudad sa Bacolod ang nagpalabot sang pagdayaw kag pagpasalamat sa ila. Para kay Zaldi kag Jason, sakto na ini para matagaan sila sang duga nga inspirasyon nga mapadayon ang mga nasugdan nga tinutuyo sang Red Cross. Sa every time nga makabulig ko sa ibang tao, dira ko nakita nga do damo pa ko or kami nga mga volunteers, kami nga mga youth volunteers, damo pa kami mai-offer, maihatag, maibulig sa mga tao nga gakinanglan sang bulig. Talang no, every time nga makahambal ang mga tao nga thank you gid sa inyo nga bulig. So gadugang ina sa amon ang motivation kag inspiration nga magpadayon nga magbulig sa mga taong gakinanglan sang bulig manamon. Volunteers nagapabaskog sa kanang serbisyo sa Red Cross. Ang magbulig sa pumuluyo nga wala may ginabato nga
wala may ginabatong balos. Sa mga donasyon, gikan sa nagkalain-lain nga benefactors ginakuha sang PRC ang pondo nga ilaman ginabulig sa mga nagakinahanglan. Halin sa supply sang dugo, mga relief packs, mga medical kit, ambulansya, kag iban pa nga equipment kag logistical support. Kag para madamo pang ila mabuligan, ginlunsar nila ang Adapt Pula Project, isa ka fundraising project kung sa diin ang tagsa ka mabakal nga pula teddy bears ang sarang makabulig sa pag-sustain sa mga programa kag proyekto sang Red Cross sa mga komunidad. Sa tag 999 pesos nga stuffed toy, perfect na ini nga pangregalo dungan sa pagbulig sa mga pamilya nga nahalitan sang anuman nga kalamidad. Isa ka family or individual nga matagaan sang relief packs. Every time mag-purchase kita sang pula bear, aside sina nung nakabakal kita sang pula bear, nakabulig pa kita sa aton community. Sa Disyembre 4, natala naman ang pagbalik sang tuigan nga Run for Humanity sang PRC. Kabahin ini sa mga programa nga ila ginapatigayon agud mapasanyog pa ang humanitarian service sang Red Cross nga wala sang ginalauman nga balik ukon kabayaran halin sa mga nabuligan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.